Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Clinica Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais marating sa bawat boses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Let's go! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7.
oras sa Pilipinas, alas 7:06. Ang oras, ang builog na nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang klinika DTX 500, the superior antioxidant. Kag builog man nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang klinika D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist. Kag subuman ginadulong sa inyo sa kalwan sang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C, extend food supplement for men, kag sang klinika DTX coffee mix. Nakakafe ka na, naka-detox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch, programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Sa liwat, may gabi na sa inyo tanan, mayong gabi sa bilog nga Western Visayas, mayong gabi sa atol mga kauturan, sa 180 ka mga barangay siningaton syudad sa pitotanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapus, La Paz, Haro, Mandurriao, Molo, Arevalo City proper. Kag sa ato man tanan nga mga taga-Paramati sa 42 ka mga Banwa. Kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan siningaton Pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan, Antique, sa mga taga-Romblon, Ormoc, kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island, kag sa kutob sa marabutan sa gaton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga ka-K5, mayong gabi na. Kag welcome na diri sa aton nga pagpangalaga sa paratuntunan. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Sa kinandan mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga, iwat kita nga magatalakay na sa nga pila ka mga dagko nga mga issues, mga top stories of the day sa nga balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init ka nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalaga. Sa kinandan mangin kaupon man aton karon nga mga balita na kag information halin sa aton nga mga ka-K5 patrol reporters. May kang tanan sa ilang manatipo na nga mga balita sa sulod sang 24 oras.
Upod naton karon sa patrol ka K5 Jenny Kauyunan. Samtang ang iban pa nato sining nga mga balita man kaga information nagikan man sa iban pa naton nga mga balita sa City Hall ka K5 Jenny Kauyunan gyapon. Ka mga balita naman sa Iloilo Provincial Capital kay K5 Alex Escarante. Nga report kay impormasyon nagikan kay K5 Karin Badilla and ka K5 Kim Kaloy. Samtang mga balita karon nga mga dalagko sa balita lokal kag balita international kag international sa mga dalagko nga mga balita upod karon sa ato nga news center with ka K5 Sunny Punay and ka K5 Aliera Joy Apin. Sa kinahanglan po naton diri sa technical side ka K5 Andre La Pastura. Ako naman yung ka K5 June Aluhado Kapulot. Naga-welcome gid sa inyo tanan. Diri sa aton nga pagpangalagad mga ka K5. Today is a Sunday. Mga ka K5. Domingo kita subong adlaw September ito subong Pizza City no. September 7. Karon sa gabi balantayan mga alas 11:30. Na-start na ang ining total lunar eclipse. Mga alas 11 ma-start na sa gabat-amat na sila tabuay. Then makakuan siya sampawanay gid ang kalibutan kag ang bulan. Bot silingon ang aton nga kalibutan mga ka K5 itabunan sang bulan. Okay, 500 no mo na matabo. Sa malipot nga sugilanon, mas dako ang bulan sang sa kalibutan. Hala, dako gali ang bulan sang sa kalibutan. O chilingon nga kung magkanto kita dito si si Baldwin Armstrong. Di ba siya nagkanto una sa pinakauna nga nagkantos bulan kay 5 Andre? Bo chilingon pagkanto to siguro ni Baldwin Armstrong sa bulan siyang pinakauna nga nagkanto dito kita gurong kalibutan gamay-gamay kay ti mas dako ang bulan sang sa kalibutan mong kay nga matabunan kita sang ang aton nga kalibutan ang earth no ang earth tabunan sang tabunan sang bulan. So amo na siyang matabo karon sa kaagahon more or less mga 1:30 mga ka K5 hasta alas 2:22 blamo. So mga amo na kay mga sobran isa ka oras mong daw mga isa ka oras kag 22 minutos kag 54 segundos ang pagtabon sang bulan sa aton sini nga kalibutan sa Earth mga ka K5. So lantawon nato na karon mga 1:30 no kay matabo gina sila nga duwa lantawon tabi kuno itsura ya. Nagabaga siguro no kay mapula kuno nang itsura ya mo. Makita ang kapula sang bulan mga ka K5. Ilang taon ta no kay sanag-sanag ni karon ang bulan tapos pag abot mga alas 11:30 karon gamat-amat na sa tabon no ang bulan kag ang bulan sa may aton sini nga kalibutan sa Earth. Pagkatapos siya tabon pag abot mga 1:30 amo na pagtangko yagin bot silingon total lunar eclipse na siya no. Oh, sus Maria Hunes sa aton ng mga kuan may mga diriwadi ni kay 5 Andre mong mga diriwadi o kon drawadi ang superstitious belief namo na sa English niya no. Mga ka K5 nga kon may lunar eclipse gani may once gani nga may lunar eclipse sa mga kauturan tara sa mga pumuluyo ta inugay kamo ka balbal kay ang bata nyo base kon excuse. Kaya mo ni siyang ang report mga kaabyanan, mga ka K5 nga sa mga superstitious belief nga nagbubuulan
Sos, ti paano tayo makita ang lunar eclipse magamo ni man? Hindi bala dapat wala ulan. Mga ka-K5, no? Kay kon magbubo ni ulan subong nga gabi, hindi tani makita ang lunar eclipse karon mga launa mga alas 11:30. Hasta maglaunas kagahon kabay pa nga magunta ta. Kay madulo man kalibutan mong. K5 Andre may galom. Basta may galom gani hindi ta na makita. Dapat makita tagid kay amo nang itsura yaw ginapakita namo sa screen bla pula-pula ng itsura sang bulan mga ka-K5 no lunar eclipse red kuan sa panawag ng red moon. So pagkatapos ini nga was hindi ta na pagkatapos ini mga pila naman ni katuig ang makaligad mga ka-K5 ang ginatos na magkatuig ang magaligad kag amo naman naliwat matabo. So, patay na ta sina, mga ka-K5, no? Ang mga bagong tao, diba? Si malaputan naman nila liwat yung mga pagliwat naman niya sang lunar eclipse. Buo ang ulan subungo. So, hindi namon ikro makita mga ka-K5, no? Shutdown lang gamay ato sining mga ka-K5 nga linya, pero subong nagbalik naman. Okay naman. So, muna, no? Isa 7, subong, September 7. So, makita tani karon ang red moon pag abot gid mga alauna imidya karon sa kaagahon kabay pa nga mauntat ng ulan kag wala na sang galom. Ay kon may galom ni mga ka-K5 was nga may galom ati laban-laban hindi tagi ni makita no kay madulom ang kalangitan pero pag was nga inang hindi magdulom ang kalibutan kag magsanag ni karon kayang-kaya ginato no nga kita mga ka-K5 ang ining lunar eclipse mga ka-K5. Ayos, wala sige. So standby kamo ha. Perti nga bubo sa ulan kita bation pa di sa Solodo ang kuano. Mga ka-K5 no. Bation pa di ang ano pa no sini ang buo sang ulan nga perti nga waswas gid no. So sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa ato mga kautulan so standby kamo ha kay ini karon maga-start mga alas 11:30 mamatamat ni sa tabon ang aton nga lunar eclipse. Tapos mga matapos siya mga alas mga alas 2:53 ang kaagahon. So matapos sa sumayara sa nga 1 ka oras 22 minutos kag 54 segundos. Amo na sa ang kalawigon sang pagtabon sang bulan sa aton nga kalibutan. Nakita naton nga magapula ang aton bilog nga kalibutan karon sa gabi, karon sa kaagahon bangod mga ka-K5 na sang total lunar eclipse. Alantaw kami karon kag mapulaw kami karon ni K5 Andre La Pastura. Ayos. Wala sige. Sa ato sini nga pagpangalagad mga ka-K5 sa iban panaton nga mga balita kag informasyon sa dugang panaton nga mga headlines diri sa ato sini nga pagpangalagad. Matalakay kita sa mga dalagko nga mga balita sa mga balita lokal kag nasyonal. Ay basi makibot ang ato sini nga mga tagparamatin daway pa Manila City medya sugod na si K5 Junaw. Sa kada Domingo mga ka-K5 ginapabalo na to sa inyo. Sa kada Domingo naga-start na to sini nga programa 7 o'clock sang gabi kag magatapos mga ka-K5 alas 9 na so 7 to 9 kita. Basta Domingo lang. Pagabot sa Lunes hasta Huwebes mag-start kita 7:30 to 9:30 kita. Kaya mo na sa nga ito, siningan time slot every Sunday. And then, kada Domingo lang na, kaya-start kita alas 7, top alas 9. Then, kung iban nga mga inadlaw, nag-start kita mga ka-K5 alas 7:30 sa gabi hasta 9:30 sa gabi mga ka-K5. Ayos, wala, sige. Dugay-dugay, check na to ng sitwasyon sa palibot sa ato sining nga syudado kay perting buubos ang ulan. Perting pangadaan ng traffic dahil sa may Haro Plaza kay bago na naguluwa ang mga nagsilimba, Blacky 500. Gutok-gutok ang Haro Plaza, gina.
Nagaling ko sa balay mga alas 5 para makadto di alas 7 program ko. Yung ko di kaabot yung mga 7 o'clock. Nga alas 7 pasado niya mo. Ha? O mga alas 6 imediagli, no? Kapit na alas 7. Tungod siyang perti nga traffic dira sa may Haro Public Plaza. Tungod kay bago na naguluwa ang mga nagasinimba naton nga mga kautura, no? So perting traffic dira sa may Haro Public Plaza. Subong ti kasi ko nagtawhay naman na kay nagbubo pang ulan nga daan. Sa ato sini nga pagpangalagan mga K5. Diri kita karon sa aton nga mga headlines sa mga balita lokal. Sa aton karon nga mga headlines diri sa ato sini nga pagpangalagad. Una naton nga headlines sa mga K5 sa mga balita lokal, no? San Isidro Barangay Kapitan Ronela Wanesa dismayado sa mga kagawad niya kay bangon wala sa ginpahibalo may kang tanan sa okasyon sa Central Philippine University. Sa diin subong adlaw nagsugod mga K5 duha ini ka adlaw mo nga paghatag sang bar examination katanan-tanan nga mga gusto nga mag-abogado. So ginhiwat ang bar examination o kon board o kuan na bala ning bar exam para sa mga gusto nga mag-abogado na K5. Naghiwat ini sang bar examination dira sa may Central Philippine University. So kinanglanon man ang assistant sang ato sini nga barangay. Tungod kay ining CPO kon Central Philippine University sakop ini sang barangay San Isidro sa distrito sang Haro. Ang punong barangay da si Barangay Kapitan Ronela Wanesa mga K5. Ibot siya nga ang management sang CPO kag ang kuan mga K5 inang reklamo niya why din presensya ni Kapitan niya Wanesa ara man siya nagkadto man siya way siya ma-acknowledge gali kay ginhimo sang iya nga mga barangay kagawad mga abusador gid mga K5 ang iya nga mga barangay kagawad ang invitation mga K5 way gin paagi siya gin diretso tiya sa mga barangay kagawad ano pa way ma-deploy sang ni Kapitan Ronela Wanesa way ma-deploy mga barangay tanod niya para nga mag-serve nga mag-assist ilabi na sa traffic, no? Dira sa may area sang Central Philippine University mga K5. No, so gani standby sa aton nga mga tagpanamati istoryan tara karon diri sa ato sini nga pagpangaragag. Samtang sa ibang paraton nga mga balita, sa mga balita lokal, retired Police Colonel Cornelio Salinas, head sang Provincial Disaster Management Office o kon Risk Reduction Management Office o kon CMO, Provincial Disaster Risk Reduction Management, PDRRMO. PDRRMO lagli si ang siyano ng sime kapulot. PDRRMO mga K5 nagpahayag nga dako sini nga pagsalig, no, sa investigasyon sa aton nga mga pulis may kangta sa pag-hold up sa iyang asawa kung madumduma sa aton nga mga tagpalamati natabo ini sa may SM City Park area or parking area ining pag-hold up sa asawa niyang isa ka doktor na K5 doktora dira sa may SM City Car Park sa may distrito sa Mandurriao, Barangay San Rafael. Nga sa diin ginlampusan pa o kon gin pistol whip pa giya sining asawa mga K5 sa sining subject. Kung madumduman sa aton nga mga tagpalamati nga gindakop ini ang ining suspect dira sa may Barrio Obrero sa distrito sang Lapos. Taga Barrio Obrero ang suspect. Kag sunod sa report tagi pamangkot to mga barangay ka opisyal to sa may barangay sa may barangay Barrio Obrero ngambal nila tido mayo magkuno background sa pamilya ari ay natabo nga K5 kay man isa ini ka dintes ang iyang utod kinupdan sang dintes ang iyang utod o nga dintes ang ining subject nga ginkuha sa aton nga mga pulis dito sa may ning suspect dito sa may Barrio Obrero kay gindala to sa may opisina ni Iloilo City Director inang Kim Ligada. Pero pag-abot dito
Mga ka K5, mga alas 9, mga pasado na to, alas 9, alas 10 sa gabi. Mga ka K5, kay kundi dumduman nyo nga naghatag sang inang ultimatum. Ang ato sila nga pamunuan sa pulis nga dapat dakpon within 48 hours. 48 dias. Tapos amo man si Mayor Isacho. Sila nga dapat dakpon ang suspect sa sulod sang 48 oras. Tapos ang makadakop ka makatudlo sa suspect may ara nga premyo nga 50,000 ay reward money. Maria Ihunis ti garapon di Santisima. So, ang ato nga punto, diri simple lang man mo. Dapat ang ato sila nga mga pulis, no? Bisan wala sang reward money, dapat siya obrahon ginila ni. O hindi bala, kay trabaho niya sang pulis naton. But silingon nga kadasig mananggalila, for example, kung mga ordinaryo, abi nga mga tao, itong biktima, abi, no? May mga in fairness, sa kay Police Colonel Cornelio Salinas, kagi provincial director ni ulalabo sila tiara pa sa gobyerno gobraman. Kung hindi ni sa asawa ni Police Colonel Cornelio Salinas, sabi na in fairness sa kay Police Colonel Cornelio Salinas, kaya manti biktima yung asawa niya. So, kung hindi asawa ni Police Colonel, ni retired Colonel Salinas ni, naka K5, mahula kaya nato mga pulis amo ni, kung wala sang reward money, mapapanao gayan sa reward money is Mayor Isa Triñascho. Naka K5, kung hindi asawa ni Police, ni retired Colonel inang Salinas ang na biktima. Pagkatapos mga ka-K5, nagkanto pa to sa may police station. Gindulong yung guro tong 50,000 ang pamangkot din halin ng kwarta. Sa imo bulsa. Balaban sa halin sa syudad karte naman mga ka-K5 no. Ari pinakamasakit nga balita K5 Andreo. Kay buligan ni Mayor Isa Triñascho ang pamilya sang suspect. Para kuno nga makarecover sa trauma. Kay gin-traumatize, no? Gin-traumatize ang iya kuno nga pamilya sang suspect nga nagpang-hold up. Dapuga, yun ipunggol gid. Maria Ihunis ti garapon di Santisima nga klase Ginpamangkot kay kuan reaksyon si Police Colonel si retired Colonel inang ang Cornelio Salinas kay 500. Ginpamangkot siya. Nyati inang Colonel Sir Salinas. Ano reaksyon mo ni parte sambal ni Mayor Isa ni Raisa Triñas? Cho nga ikuano niya kuno abuligan niya iparehab ang mga miyembro sa pamilya sang hold upper bangod kay na trauma kuno. Abi niyo kuno sabat ni pulis ni retired Colonel Cornelio Salinas kay 500. Ano sabat niya? Sino niya, oh my God. Next question please. Ano sabat niya? Oh my God. Next question please. Maria Ihunis di garapon di Santisima nga klase Naghatag siya sang reward money nga 50,000 nga ang kwarta nga na hindi hali sa bulsa ni Mayor Isa Triñas kundi hali pa na sa bulsa sang gobyerno. Hali na sa aton nga mga pumuluyo nga mga taxpayers nga nagabayad sang 300% nga real property tax nga buwisit ni. Ang sa kayo da puga ni. Ambal sa kilala ko niya di punggol gid. Mga ka-K5, ginhatag to ang reward na 50,000 pagkatapos sang naistorya ni Mayor Raisa Triñascho ang pamilya sila niya buligan tagid ni parihab tani sila niya ang mga miyembro sang pamilya sang suspect sila kay na traumatize gid. Laagin lantaw tong asawa nga doktora mga ka-K5. Asawa ni retired Colonel Salinas nga doktora mga ka-K5 nga may bukol ta sa ulo bangod kay gin pistol whip. Hindi ito yung pag iparihab kay wa ito yung na trauma. Ay dapunggol gid. Yu dapuga gid. Maria Ihunis di garapon di Santisima ang klase kautok na noon naman. Mga ka-K5. Ang ambal sa akon kilala sa niya way kakwarta sa niya pare lingkong
Yang mang hold up ta, pagkatapos mang hold up sila nga, mapabulig lang ta kay mayor, kay ipa-kwanta, ipa-rehab kita, kay basi matruma kita. daw hindi makasalbar sa akon daw mapahagan-hagan lang ni sang klinika di TX 500 kag sang may tising akon nga high blood ni kon maka K5 pero daw kuana daw hindi makasulbar subong dayon subong sang high blood ko nga perti nga gasaka subong ang dugo ko mga ka-K5 pinakamataas ang dugo ko high blood doon ako sina 130 mo 130 over inang 100 mag-amo na dugo ko K5 Andre balaban dalon ako sina sa ospital subong do malabot sa mga 135 aw ang dugo ko pinakanami nga dugo kuya K5 Andre kuan ka magtakos ka pinakataas ko dugo ya K5 Andre 120 mo 120 over 80 so ini gani ang pinaka-normal ko gid 110 over 70 amo ang dugo ko gid ya mga ka K5 subong na malabot sa 130 aw sa amo ni nga klase ka statement aw ang nang hold up mga ka-K5 amo pang natruma yuda puga Maria Ihunis di garapon di Santissima Santimuson anak sang kanding kag buayang nga nakabarong yuda puga gid lasang ikog nakabarong lasang ikog kisara sa City Hall kisara man sa Capitol kisara man sa Congress kisara man sa Senado ay nga sa kalilintukin kag buro-buro Maria Ihunis di garapon ni Santissima Santimuson nga klase ka mga ka-K5 ano nga klase ka istorya ning ato ni man at ano pa sanggit pamangkot si retired Colonel inang Cornelio Salinas sanggit pamangkot sa ti anong reaksyon mo ni sa hambal ni Mayor Raisa Cho nga ang iyang buligan niya ang pamilya sang hold upper kay ang pamilya sa hold upper na traumatized ko no mga ka-K5 sabat ni kita mong tingog ni Colonel Salinas nubo mala na mong sabat siya niya oh my God siya niya next question please mula na sabat siya mga professional nga mga tao ni mong retired colonel man mong kagi man provincial director sang sang Iloilo Provincial Police Office kung madumduma sa aton nga mga tagpalamati ang bata ni retired Colonel Salinas naghambal sa iya nga pagpati siya nga aran naman nga guluwa naman sila nga mga organized group mga organized crime group sila nga nagwa nangambal sa iya bata ang bata yato sa sagwa pungsod siya nagapati siya nga mga organized crime group siya nga naguluwa naman kung madumduman sa aton nga mga tagpalamati sa aton mga kauturan nga si Police Colonel retired Colonel inang Cornelio Salinas sang tiyempo nga siya nanging provincial director siya sini nagpuhag sang tanan nga mga organized crime group sa bilog nga probinsya sang Iloilo dumduman nyo sila sini ang nagpanglagas to sa una sa kay alias day Magkal to mga Ilonggo group la to hindi bla day Magkal day sino pa gito ganing iban to mga kwanto mga ang mga astig nga mga kawatan to sa may Hilikon Muntinula sa may Kabatuan ang mga grupo nanday Magkal o hindi bala ang nagtarget sa to sa una day Colonel Salinas hindi bala before nga magsulod ini si atong isa pag ito ka Colonel mga K5 nga napatay bla so dumduman nyo nga damo sang mga organized crime groups nga pinanglagas ang una ni retired Colonel Cornelio Salinas ang tiyempo nga siyang nagapungko mga K5 dira sa may Iloilo Provincial Police Office ibot siya yun kabaluman ni siya so ining ginhimo sa aton yung mga pulis ti okay man pero ang pamangkot naton sulod sa utok siya ka patiin nyo bala hambal ni Raisa post sa Facebook we understand the strong emotions brought by the recent hold-up incident because of the cooperation of all parties. The suspect was arrested in record time. The case against the suspect has been filed today. Justice must be served
and the suspect must answer before the proper courts. The victim and her family will recognize the trauma. Ba may trauma, manggali man kita. Pain and fear that the victim has suffered. And we fully understand, we fully stand with her in her healing and recovery. The city stands ready to provide any further assistance they may need. We also recognize the situation like this. There are innocents who are willingly dragged into the consequences. Thus, the suspect's minor child has been referred to our mental health program for psychosocial support. Criminality has no place in our city. Those who commit crimes will always be held accountable. Crime does not pay. Bago ni nga post, gali siyang, ang una nga post sa nagligad, may arap pag Awa na mo na, nga mabulig pa sa buligan niya mga kaki-5 ang pamilya sang sining suspect. Ti kay minor di edad, okay man na. Gin-delete niya tong una. Okay, ginliwat siya na subong bago. Nakigan siya yung tatay niya. Matyaguhin ang balas yung tatay niya, doon si gagagaga. Agin bago ay gali subong. Tingala ko doon nagnami ng iya nga pamatyan. Una-una ito nga kwanto, gindilit siya to gali. Bago ni, ati daw nami gawa pamatian. No, daw nagnami namin. Ginliwat. Laban-laban sini, inakigan ni siniyang bata. Kaya laban-laban hasta ang spokesperson, inakigan man. Kaya mo itong permiro mong ang iyang unagid dyan. Nga ka-K5. Nga siya nga matinaga to sa unagid nga siling niya. Kabayaan niya, wala siya naghambal to yung parte sa biktima. Wala ito sa hambal yan. Ang iyang hambal yan nga ang kuhan mong pamilya sa suspect. Siling niya i-rehab tanin, siling niya kay na trauma. Sabong bago yan ginaliwat siya. Timayo Kigan ka tatay mo. Nahambala nagid ka mo. Bala na kabalo nagid ka mo sinang. Amo na lang gali niyo, no? Pasensyahan nyo na lang na. Pasensyahan nyo na lang ng bag-otang mayor kay nga under OJT pa ni sa subong mo. On the job training pa ni sa subong. So, amo ginabasta on the job training kasi simpre damo kagid lang sila sa mga loopholes. Kay ti gahulat ka pa sang advice sang imo sining protege. Sang imo nga kwan, sang imo nga instructor kay sang imo nga kwan trainer. Okay. Ayos. Ato sini nga pagpangalagad mga ka-K5 iban pa naton nga mga balita, iban pa nga mga headlines diri sa ato sini nga pangalagad mga K5. Standby ka mo kay karon nga dugay. Aton nga interbyuhon si barangay kapitan o punong barangay Ronela Wanizas ang sang barangay San Isidro. Ka-schedule sa ato sini nga sa ato sini nga interview karon nga dugay diri sa ato sini nga pagpangalagad. And kabati man kamo sang sang world war ni Congresswoman Jamjam Barunda kag ni former Mayor Jerry Triñas. May world war sila sa social media. Gapabati-bati ay sila. Una-una nagpost si former Mayor Jerry Triñas. Hambalya silinga sa mga pumuluyong Ilonggo nga mga pinalangga kugid nga mga pumuluyong Ilonggo nya pasensya gid kamo ha. Kay gin support kugid kagin pakilala sa inyo, kagin suporta kugid sa inyo. Silinga ang congresswoman ta nga si Jamjam Barunda bilang congresswoman naton diri sa syudad nga wala gid silinga sang hinimuan. Sabat man si congresswoman Jamjam Barunda. Nag-post mo sa Facebook siya sa mga pinalangga ko kag mga hinigugma ko nga mga pumuluyo sang syudad. Pasensya gid kamo ha silinga kay nagpati ako. Kag nag-upod gid ako kag nagsuporta silinga sa kandidatura silinga kag sa pamunuan silinga ni former Mayor Jerry Triñas. Bisan pa nga dinikada na sa halos 3 ka dekada na sa silinga nagapungko diri sa syudad, wala gid sa silinga sang maayo nga programa para sa inyo, pinabayan kamo. Grabe world war sang duwa. Kay mga ka-K5, ini nga mga stylistic sa sining world war sa tunga ni former Mayor Jerry Triñas kay ni Congresswoman Jamjam Barunda. Amat-amat na ini nga panggubanay kay man nga
Manog kuana bagol tapos eleksyon pero ti daw basi kami nagagawa abi nga mga balita. Ngati siyempre tapos ng termino ni Congresswoman Jamjam Barunda sa 2028 kay 500. Di may posibilidad nga pinaka numero 1 nga maoengkwentro o kung mangin kontra ni former ni Mayor Raisa Triñas Cho sa pagka-mayor sa siyudad Iloilo, laban-laban si Congresswoman Jamjam Barunda. Kaya mo na ko nga ginaguba todo si Congresswoman Jamjam Barunda ni former Mayor Jerry Triñas kay waiya man niya kay tapos na term niya. Kag ay nasa subong ang iyang ginahimo, subong siya na lang subong ang instructor ni kuan ni sang iya nga OJT. Sang iya nga on the job training. Kaya mo na nga hala, kita mo damo-damo na sa mga ginpang maintain nga mga social nga mga social media kag mga black timer sa mga radio stations. Ang mga black timer to sa una nga nagabalbal sa akon tudong naghanot sa akon nga maintain nila. Pero ang target mga ka-K5 Congresswoman Jamjam Barunda na kundi ganis Congresswoman Jamjam Barunda si Vice Mayor Abla Barunda. Kaya mo na siya botsilingon. Dala na niya sa pamulitika gyapon. So gani standby kamo. Mga ka-K5 kay istoryanta man nagkuro sa ato sini nga pagpangalagan. Samtang ang hambal naman niya kundi nagkuha naman aran naman nagpagwa naman sa social media man gyapon kay 500 si Mayor former Mayor Jerry Triñas ang instructor blang kuan ang maestro. Ang maestro sa iya nga OJT. Nga kadambal ko OJT kay 500 gayuhom ka ginaw. Daw ang ayan daw insakto gid kumpurmi ka man ati kumpurmi. Ang hambal sang instructor sang OJT, sini nga I am calling the COA o Commission on Audit to investigate the all projects of Congresswoman Jamjam Barunda in Iloilo City. Ano na tawag, no? Isabat ni Congresswoman Jamjam Barunda sini nga willing man ko sini nga magkwan nga magatubang kag magpa-imbestigar sini nga sang COA sa tanan-tanan nga mga project. Sila kay gusto kay pabalo sa inyo. Mising ko sa miging takaw da sulod na tanan-tanan. Yalan tawa ang mga project so mga programa ko. Ang iba sina wala magkalatapos, wala magkalahuman kay inyo man nasala. Kay kamo masina nagpauntat kay hambalan nyo nga wala sang mga building permit o kung wala sang mga construction permit. Di mangayo ang aton sini nga District Engineering Office sang construction permit. Di naman kamo maghatag. Pagkatapos pauntato nyo kay wala permit. Eti ano abi? Kung mga nagkala-delay man ina, ang dapat sila nga imbestigaran amo ang City Hall. Ilabi na gid ang nagapungko sang una nga mayor nga si former Mayor Jeronimo Binabintura Triñas. Ang instructor sa iya nga OJT subong manangambal ni Congresswoman Jamjam Barunda ipertek sadya ni Orientra karon maka K5 diri sa ato sini nga pagpangalan sa mga balita nasyonal kag internasyonal. Orientra man karon ay ang mga balita yun na patanan builog na gagradulong sa inyo sa kalwang sang klinika DTX 500 kag may TC adlaw-adlaw. Inumo nato nini para maproteksyonan ang aton kaugalingon sa tanan nga klase sang mga kamalatian katulad abi sang mga hypertension, high blood, balatian sa kidney, balatian sa corazon, diabetes, balatian sa baga, balatian sa bato, sa kidney, balatian sa gallbladder stone or gallbladder, balatian sa tinae kung sa atong kasudlan, prostate cancer, cervical cancer, mga goiter, mga bukol-bukol sa lawas tablaning nga nagadevelop into a cancer. Mga ka-K5, amo na ni siya ang solusyon para nga maproteksyonan tang aton kaugalingon. Pinaagi sa paggamit sang klinika DTX 500 kag may TC, di power duo sang klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center nga. Kay man ang klinika DTX 500 mga ka-K5, puno ini sang anti-carcinogenic properties. Agod nga mapunggan ang pagtubo sang mga bukol-bukol sa lawas naton, no? Nga sa ulihin nagamutate kag nagakanseros. Mataas kag masaligan
ang potency sang flavonoid kag polyphenols nga halin sa DSE o kundi sugarcane extract sang Clinica DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer mga ka-K5. Ang Mighty C naman, isa ka alkaline nga vitamin C, the immune system booster. Mga ka-K5, kampiyon ini siya nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities agod nga patyon ang mga naguba nga mga selula sa lawas through apoptosis bag-o pa man ini nga mag-mutate kag mangin kanseros. So gani sa aton nga mga pinalangga nga mga tagpalamate. Hindi yun na pahulata pa nga magtubo mga bukol-bukol sa lawas naton. Proteksyonan ang aton kaugalingon Clinica DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw naton nga pagaimnon. Clinica DTX 500 kag Mighty C bakla nyo sa tanan nga mga butika nationwide kag sa tanan nga mga klinika de alternatibo medisina and wellness center ni Doc Ramil Oy. Diri sa Iloilo City, ari di sa tupad sang Robinson's Haro, sa may kilid lang gid sang Centro Birch International College. May libre na sila dira nga check-up. Sa Pasig City ara sa may corner Ipan Street po Salvacion Street, Salvacion corner Ipanis, Barangay Poblacion Ilawod, Pasig City. May ara sila nga libre nga check-up da. Sa Cosmart sa Banwa sang Kalinog, may libre man sila nga check-up da. Kag dito sa may Orbe Street, Barangay Baybay Norte, sa Banwa sang Miagaw, may ara man sila dira nga libre nga check-up mga ka-K5. Tanong pang ginahulat nyo? Basta proteksyon sa aton kaugalingon para ang aton nga lawas magapabilin nga maayong aton panglawason, magapabilin nga healthy nga aton panglawason. Clinica DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw naton nga pagaimnon. Aton nga oras alas 7:48. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa... Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may tisi para aron mo abtika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o tipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas abdik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, kontiktado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may tisi. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For
For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ang nais marating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Pulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager. Para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated. Para sa Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5, diri sa aton nga pangaragad. Oras sa aton karon nakalabor kita sa 55 minutos na kaligad sa alas 7. This time mga ka-K5, check na to na yung latest weather report nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo kay mapulo pa mangkot karon sa iya sa nga announcement ng Pag-asa naton. Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration parte sa lunar eclipse. Kaya subong ni nga gabi mo mga 11:30 ma-start na kuno mong mga ka-K5 no. So upo naton karon sa piya kalinya si Engineer Charlie Depras ang Pag-asa Iloilo.
Yan na Charlie Depra sa latest nga weather report. Good evening and go ahead, sir. Yes, sir. Maayong gabi. May gabi sa mga pala sa mga Q5 News FM. Yari pinakaling lakas ng panahon karon nga daw. As it yung Rashid Rasmel 25. Italis nagapikto sa Southern Luzon, Visayas, ug Mindanao. Tawag sa nga sistema, ang Western Visayas, magapangibaba kung kaysa magalumon tubtob magalumon nga kalangitan. Expect lang naton mga posibilidad sa mga isolated ng mga pag-ulan pagpangirat panago dala sining easterlies. Mahina tubtob makasarangan naman nga hangin magaling na bagatan na sidlangan panasitlangan. Magadala sa makanay tubtob makasarangan ni pagbalot sa karagatan. Anta sa atong temperatura na sa 25 tubtob 30 degrees centigrado. Ang adlaw nagtunod alas 5:56 kinas ang hapon, magabutlak alas 5:40 buwasaga. Ikaw rin pinakauling lakas sa panahon gikan diri sa Iloilo Pag-asa, Charlie Depra. Hello, Sir Charlie. Yes, sir. Damay nakita nga ining may nagsulod nga bagyo diri sa aton sang nagligad nga amo ni si former Lani. Yes, sir. Tapos ara naman sasagwa sang Philippine Area of Responsibility. Yes, so far nasagwa na ni isang par, sir, as of now, and then malay rin wala na direkta kay epekto sa kundi man nga bahin sa ating pungsod. So far sa karon, generally fair weather kita, pero sa gihapon may mga posibilidad sa mga isolated lang mga. Ay si ang subog do nagbuo lang tudo sa Iloilo City. Ano ni siya? Epekto ni siya ano ni sir? Easter lang, sir. Isolated lang, sir, nga mga pagkulat, sir. Isolated. Interesado kami, no? Kay manti sa report parte sini sa lunar eclipse bala. Kay manti ang report diri sang Pag-asa nga September 7 until September 8, no? Kung magbuo ning ulan gyapon subong kag daw medyo madulong gyapon ang babaw sang langit. Makakita ini sang aton nga mga pumuluyo karon sa gabi. Actually, sir, kung damol gid ang aton nga mga nga mga panganod, actually mabulay makita ining lunar eclipse. Pero so far as of now medyo hindi man gid madabol ang aton nga mga cloudiness. I see. Sa diin gining pinakasintro yang nang makita mo gid sa nami gid bala diin nga lugar diri sa aton sa Pilipinas. Pwede naton makita sa bilog gid nga mga pumuluyo sang Pilipinas. Yes, sir. Makita ni bilog diri sa aton sa bilog nga Asia. Bilog nga Asia. Sir. Ano ni siya man? Anong plastada sang lunar eclipse kay man nakabutang diri 7 and 8, no? Mambal nila baw, duwa ka adlaw ba? Ma-start siya paghambal naton nga September 7 daw mga ma-start sa mga 11:30 karo sa gabi. Ano na siyang umpisada sina? Pwede mo explain na Sir Charlie? Ayun, sir, so far, actually, nasa 7, September 7, asa sa September 8 sa kaagahon, masugod ini alas 11:27 karon sa gabi. Masulod ini ang moon, mag-enter ini sa iyang penumbra phase, and then magalabot ini sa iyang maximum eclipse, mga alas 2 gid karon, sir, alas 2:12 sa kaagahon. And then matapos maka-exit ini sa iyang penumbra phase naman alas 4:57 karon sa buwas sa kagahon man. So sila kung maghambal kita nga ma-start sa 11:27 karon sa gabi, amo na pagkuan niya paghamat-amat nga nagatabiday ang aton nga kalibutan kag ang bulan Engineer Charlie Depra, sir. Ayun, sir, amo na ni ang start nga nagpasulod na siya kumbaga sa 11:27, nagkapasunod na siya sa shadow sa Earth ang Moon. Okay. Ano ang maghambat kita nga total lunar eclipse? Ano ang matabon? Ang Earth matabon sa bulan o kung ang bulan matabon sa Earth? Yes, ang Earth ang matabon sa Moon. Kumbaga Sun, and then sa tunga ang Earth naton and then Moon. Okay. So ang Earth gali amo ang matabon sa bulan. Yes, sir. Bubo chilingon dako ang Earth sang sa bulan? Yes, sir. Okay. Sige, no? So, balantayan ni karon, no? Kabay pa nga magtawhay ang aton nga kinahanglanon pa nga magamit sang telescope o kung hindi naman? Pwede man, sir, hindi. Pero mas clear kung may kita ng mga binocular telescope. Okay, no? So, talagsala ni, like for example, kung di subong total lunar eclipse, no? Ang panawag nilang red moon, no? Inang
mga pila ka tuig na maniliwat ni sir matabo magluwa kundi subong matabo ini more or less ay mo si inyong paglantaw more or less mga san-o na maliwat kag matabo diri sa aton sa kalibutan. More or less mga 2 to 3 years. 2 to 3 years. So dali man lang gali no. Hindi man sila nga pila ka dinag-on o kon nga tawag naton nga pila ka tuig man, for example mga tag 100 years o 300 years, hindi gali mga tag tinuig tuig man lang gali ni. Yes sir po sir. Okay. With that, Engineer Charlie De Prasar, salamat kit sa information kag mayong gabi. Welcome sir, mayong gabi sa liwan. K5 News FM Kampiyon Report. Ayos, malantaw ta karon kay 5 Andrea. Kung anong itsura sang bulan. Laban-laban mapuno ni sang lunar eclipse ang social media karon sa gabi kaagahon kay 5 Andre mo. Kung malalabantayan sing iban mong kay 5 Andre no. Sa importante may kwanta may ara kita nga hawid pag tabon sang kalibutan sa bulan. Dako galing kalibutan tas bulan ha. Sabi ko rin dako ang bulan sa kalibutan. Ay kalain baliskan. Ayos, wala sige. Sa ato sila nga pagpangalagan mga K5, mangin kaupo naton karon si punong barangay Ronela Waneza sang barangay San Isidro sa distrito sang Haro. Kay may ara naman nga dismayado si kapitan kay makon mimo na ang okasyon ara sa sakop sang barangay San Isidro siyang punong barangay. Tapos way siya balo nga may ara gali nga okasyon kag imbitado ang barangay dagakapin pati okasyon basta may mga amo sina pinanglanon gina presensya sa mga barangay official labi na mga barangay tanod para nga magdiriher sang traffic peace and order. Sa sining nga barangay magka-K5 ni kibot siya way siya balo ang invitation daw ang sulat nga ginpadala sa iya na ka-K5 sang ni Supreme Court na padala no. Mga ka-K5 way siya kabalo dito sa mga kagawat kuno nagagi. Matya ko laban-laban ginagi na sa city. About siningon sa syudad pagkatapos ipadala sa syudad sa barangay. Di kay si Kapitan Ronela Waneza kung ginikilala ni siya nga kontrapartido. Dili way mag-agi siya. Dito nag-agi sa mga ungas ng mga barangay kagawad. I-check naton si punong barangay inang Ronela Waneza sa barangay San Isidro sa distrito sa Cagaw. Kapitan barangay Cagaw. Barangay Kapitan Kapitan Ronela Waneza. Kapitan, mayong gabi. Mayong gabi June. Kag mayong gabi sa tanan nga tagpamanati sa imong programa sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Okay. Ano ni Kap ang kwan man ang inang natabo dira sa may CPO kay sa ato sino panginsin di subong adlaw daw first day sang bar examination dira sa may nga ginahiwat sa may Central Philippine University. Sa ato nga pagisindi nga imo nga barangay sakop yan ng CPO no. Ano natabo nga ang suno sa impormasyon daw ay kay imo yung acknowledge to sa okasyon nga ini sa ginihiwat nga ini Kapitan Waneza ma'am. Hindi, kay balaan mo sang Wednesday kag Thursday, may seminar kami iya sang probation office dito sa Madison Hotel. Nakibot ko, may communication ang Central Philippine University sa ipadala sa office nga nagapangayo sang assistance for security sang mga inform ang tanan ng establishment dira sa CPO na may bar exam. Nakibot ko, wala ko ya kabalo may bar exam. Karon may group chat kami nga bilog nga council. Tulo kami na kabilog. Hambal ko, nakabalo ka mo siling ko nga may board exam diri sa CPO. Tapos, magsabat si Kagawad Ruby. So, nyakap amo panatani ang discuss namon sa inyo. Hambal ko sano ang meeting sa CPO. Siling niya buwas, bali nga Friday. So, Friday, 5 oras, hambal niya 8:30. Hambal ko diin ang venue. Hambal ni Kagawad Ruby sakon. Wala ko kabalo sang venue kay na-delete. Now, the next day naman, Friday na, hambal ko sa ila diin ang venue. Hambal ko diin ang venue. Hambal nila, why di may nasabat sila? Why di may nasabat? Kaya kung kabalo ko din ang venue, bisan wala ko ginindita, ma-attend ko. Now, amo na natabo. Siyempre, why ko nagkadto. Mga guro, mga alauna, inidya, nagkadto sa akon ang
ang station commander sa Puan, sa Haro Police Station. Kaya nakabati sila sa information halin sa babaw sa Supreme Court, nagkadto sa may Campo Delgado ang communication, nagkadto sa may Haro ang communication, nakatuan ako. Okay. Nagkadto si Juan ang Chief of Police. Okay. Kambal niya sa akon, hindi niya attend ka buwas ng briefing. Okay? Briefing. 5 ano oras sa Domingo abing kagahon. Kambal niya 2 o'clock in the morning. Subong abi kagina sang 2 o'clock in the morning. Kaya kung wala niya ang police station naghambal sa akon nga may briefing, wala nang tugi akong kabalo. Now, nabato, 5 wala ko niya kabalo. Ko sila ilaya tanan kabalo, ako lang gilang wala kabalo. Tapos nag-complain ako dito sa ng Office of the President ng CPU nga wala ko diya wala kabalo sini. Okay. Ang ginkuan ko to, ginpadala ko dito. So wala ko kabalo kung ano ang natabo ko. They set a meeting sa akong what. Hindi nagiging pakatuan man ako sa Campo Delgado. Through sa kay Captain Lareño. Hambal niya attend ka din siling nga sang Juan. Briefing was 2 a.m. Pagkagabi, na isang Sabado sa gabi, nakibot ko guro mga alas 8:30. Nag-abot naman ka sa City Hall, isa sila ka duro damo. Sila, may dala sila nga papel nga i-receive ko, nga inform ang tanan nga business establishment. Hambal ko, wala pa kamo niya kahatag sini, na-inform na namon ang kabilugan kaya nakabapon kami sa communication sa CPO. But I was not invited sa meeting sang adlaw nga ina sang Friday. So amo na natabo na okay. Nag-attend ko ya sang meeting kay ginkantuan dito dadan ni Captain Lareño nga attend ka dito sa meeting. Mo to nag-attend ka dito sang briefing. Pag-attend ko dito ya sang briefing kay nga tapos nag-istorya na kami sila nga may problema kadi sila niya sa council no. Siling ko wala nang kumbanya hambal ko nga ano natabo. Kay balaan mo dito sa ila kami nakagawa ang istorya nga hindi ang mga taga-barangay sang Isidro nga tao nga pumuloy kauyon sa akon. Siling ko ha? Nagdaog ko diya bala sa barangay sa Isidro by landslide vote. Tapos tuloy nag-attended ko sa briefing kagina sang aga alas 2. Wala man ko hipos banang ko may isa ka member sa Supreme Court na nagpalapit sa akon. Hambal niya na istoryahanay kita karon. Okay. Ko dito lang kami sumhan. Istoryahanay kami. Pero may isa pa din nga member sa Supreme Court na cute na babae nga nagkadto sa akon. Hambal niya may lista ka mo dire. Siling ko wala ko kabalo kung may lista kami o kung wala. Hambal niya kung wala ka mo lista, hindi ka mo pwede magstay dire sa vicinity. Hambal ko mga barangay kapitan ako. Wala din sila yung nag-acknowledge na napakilala ko sa ilang barangay kapitan. Kung medyo may argument pa to, kay ang ilay nga kwan kung sino lang to yung lista. Pagpagwa ko naman diri sa may palasulod sa relocation site, hambal ko kay Kagawad Ruby, nga asiling ko nga, sino ginista nyo? Siling niya kami nga mga kagawad. Sikuti wala nyo ligin involved ang mga tanod sa di. Amo nang bal ko sila, siling ko, kamoy nyo ya kabalo, ako ya wala kabalo. Naging informan ko nila, sang balaan ko yan na may mga previous na meetings, diri mo kay nga, ang planning sina last year. Di ko yan sa planning, operation sina sang last year, at naguro kami nag-meeting sa taga Supreme Court dito sa penthouse. Pero nakibot kita kuya, kung wala ang CPO, wala din kuya kabalo nga may bar exam diri sa San Isidro Haro. Oo. Wala man kuya sila nga nag-ano ko. Ang punto bala, ako niya barangay, teritoryo, kuni ako pa ang way kabalo. Kung ano matabo, kasi mo manabat. So sa mga paglantaw. Kung nagawa kami upod sa mga tanod ko kay hindi pwede kami acknowledge dito. Kagway ka mo ngalan to, ay kamo way ngalan sa listahan. Wala kuya ngalan sa listahan. Ang mga kagawad lang to tanan-tanan dito sila tanan. Oo. So dito sila ya tanan. Sa mga paglantaw ni kapitan siya din nag-aging communication nga way kalabot simo. Panat siya kuya dito na yan sa babaw. Kaya balaan mo, dito yan sa babaw ang planning sini. Oo, dito na sa babaw. Pina-experiencehan ko na sa last year, no? Na kami na dito sa babaw, na ginapasubmit kami sa ngalan sa mga tao. Ang CPO na niya, nagdirekta lang niya sa akon nga, ang peace and order, bala, ang mga establishment na ini, i-inform na wala inom. Nga tanan ni bala para hindi sabad. Tapos, ara ang schedule from halin sa
sa Sabado hasta mag-Domingo. Kaya ang last day sa board exam is sa 14. Kaya sa pamo 3 days, inimo sa 11, may ara pagid. Sa 14, may ara pagid. Oo. I see. So, hindi magaling ni ano? Hindi ni siya kay adlaw-adlaw, kundi sa kuan may gap, no? Kag may pitsa lang nga ginbutang nga nakatalana nga mo nga adlaw ang bar examination. Oo, 7, 11, 14. 7, 11 kag 14 tatlo ka adlaw, no? So bot silingon sa pitsa 11 niti inang subong gulpi lang nakadto kag tapos way ang ngalan mo. Di siyempre daw pareho lang nga way ka maknalis kati under si mo barangay taga Supreme Court. Inabalangi ko ya sa taga Supreme Court na magwa kami. Kay wala kami yang ngalan ko. Tapos kinala pagid ko nga kapitan ko. Wala ko ya gin-honor. Oo. Mga ganing nang bal ko suling ko nakibot gani ang mga pulis kaya nga pag ang bal sa taga Supreme Court ara mga pulis. Oo, daw nagsuli bala nga akong teritoryo, hindi pa ko pagpasudlon. Kay tiway ngalan mo mong? Wala ngalan ko, ngalan sa mga kagawad ko. Ang ara sa main ko, blind ko nila tanan. Oo, diga. So ano imo nga paglantaw sini anong rason nga way kanila gin pabalo kay hindi kila papakadtuon to? Politika man gyapon, wala na damla sa akong pinsan ang politika. Oo. Wala na yung pinsan. Kung maayo man itani sila, ginhambalan ko nila. Kaya may series of meeting ni sila mo. Ginhambalan ko tani nila nga may may quantita diri nga mo. Wala gidya kun wala yang CPU sa ako nagpadala sa communication. Wala ko ya kabalo nga may quantity, may bar exam. Oo. Bochiling, ang Supreme Court before sila mag-abot diri sa paghiwat sinisang ining bar examination sa Central Philippine University, diin sila ni naga-coordinate una sa syudad gid, no? Dito sa Babaw. Magambal ka nga Babaw ano ni sa mayor's office? Sa mayor's office. Okay. Kaya dito yan sang last year, kami na nag-planning, daw mga 5 na ka series, pila ka bulan nga planning namon. Tanan din plano ginaya. So subong siguro waay na ang planning. Kaya naka-planning na kami last year. Bisan sa pagkabarangay kapitan ko lang, wala ko nilaging pabalo nga, hoy, bira sinyo. Gadali sila siguro nga mauntat kada kay sila mabulos kay kapitan. Pero mabulos sila, pangudlay sila. Ti kapin pati dapat respeto gid kay mati siyempre ikaw pangapungko mo. Amo lang ginapangayo ko, respeto lang ya. Amo lang ginaya. So daw amo na ako nga teritoryo sa Isidro. Daw amo nang imo nga daw na kuan gid no, daw na sungguran kay daw imo sini nga daw na lainan sang buot bangod kay waay pagrespeto sa imo ang syudad nga dapat siyempre kay imo na teritoryo dapat ikaw gid ang pinakauna da nga i-acknowledge kag i-coordinate sa imo ikaw pinakauna before sa kag sa mga kagawad pero dapat ikaw gid nga pasimuno da kay ikaw ang barangay kapitan mo. Granting nga wala ko nilagyan, granting abi nga wala ko gin-inform sa Babaw. Bisan nga kadawad ko lang nagambal sa ko nga maamo kita sini mayo, wala gidya. Si mga paglantaw nga ko nila. Si mga paglantaw nga gin blind ka sa imo nga mga barangay kagawad. Ambo? May may instruction may instruction sa ila. May instruction sa Babaw. May instruction sa Babaw nga hindi ka hindi ka pagpabalon. Hindi ko pagpabalon kay naamon hay. Thursday nga to sa GC naghambal ko nga ano ang diin ang venue. Kay naghambal si Kagawad Ruby nga sa Friday may meeting 8:30 sa aga. Diin ang venue. Ang sabat nga ni Kagawad Ruby sa akon ay wala ko nalipat ko kay nila-delete ko na. Pagdating pa din nga aga, siling ko ano oras nga 8:30 din ang venue. Wala sila kabalo po tanan sila dito. Te kabalo sila tanan pero why kan lagi sugiran gali? Wala ko nilagay sugiran. It was Central Philippine University ang nagpadala sa communication sa akin. That's why kabalo ko nga may bar exam diri sa CPO. Araw-araw man nga bisan na delete hindi nila ma-memorize or mga klase ka utok ka mga barangay kagawad na. Hindi bla? Imposible. Na makaregister na sa ngay mga dra sa Central Philippine University. Correct. Hall o kung di na nga porosyon. Nano. Ninango, nayaya. Nano kay mo may Alzheimer's disease nga hindi kay mo dumdum ko ni delete mo tong.
Amo na yan, Silingon. Kagawad, Ruby, na lipakan niya ka na-delete niya. Imposible, na-delete niya. Nga, tanan sila dito. Kung na-delete, nga, to sila tanan. Amo gani, kag may tanan sila dito. Kag may group chat kamo, nga way lagi nahatag sa imo gipabalo sa group chat nyo, kay may group chat kamo pagkabilugan sa barangay council. Tanigin adman ko nila sa barangay sa ila ni balasang bar. Tanigin adman ko nga nila kung may bot sila. Kay may ara sila nga ilagi diyan nga group chat tapos ang group chat nga ara ikaw kung pananglitan nga may sikreto sila ginaistoryahan, wala ka dito na sila mag-group chat sa ilang nga group chat nga ila lang. Grabe. Ang akon nga malang June amo na respeto lang gamay. Nga dako niya nga event, hindi niya lahog-lahog yan sa Supreme Court. We have to respect sa Supreme Court. Sila wala respeto sa kon. Ako niya teritoryo. Okay. So subong hindi nila pag-intrahan. Subong kay nakabalo ka na ano ang naka-acknowledge ka na sa Supreme Court? Wala. Why yapon? So sa pizza ginagawa ko kanina sa vicinity. Sang kagaina lang. Pero like for example sa pizza 11 kay may ara pa nga 2 ka adlaw na may 11 pagag 14, anong matabo kay nakabalo na sila nga ikaw galing kapitan da kag ano gin palista mo ng ngalan mo to kag mga barangay tanod mo? Wala man ka amambal sa isa ka Supreme Court taga Supreme Court kay wala ang ngalan namon sang tanod. Magkuha lang kami sa vicinity. Kung hindi kami nila i-acknowledge, wala problema So kung anong at least nabalaan ko June. Ate, kung ano matabo, yung dapat palayo lang, no? Base kung may mga kung ano dira, nga kinanglanon, kay manti, peace and order na dapat mong, kaya simpre ara under sa imong nga barangay, no? So, kinahanglanon na sa imong supervision. Amo ni June, ang natabo, sa lampot, ang mga kalawad namon ang traffic kanina. Oo. Ang mga ati ga pasikat sila grito no. Ay sige lang yatag sila dag. Paganing sila. Yatag ko gani muna. Ako nakibot lang ko ako niya nagawa sa meeting nila nga. Hindi ka ulo ng tao sa kon. Dang gagwa da number 1 is wala pagrespeto sa imo. Ikaduha nga ginapagwa pa nila nga way gana ang tao sa imo muna kun nga hindi sila gusto nga ara kada. Amo na? Nga nagdaog ko nila slide kung may gana taong sa Isidro sa akong haw. Ang balko man sila padulagan kamo tanan. Sang nagligad nga eleksyon di bla ang tanan mo nga grupo pirdi ikaw ng isang daog nga barangay kapitan o hindi bla so bot silingon nga gusto nila ikaw kay nga tanan sila nagdaog nga grupo nila may mga kwartahanay pa tapos ikaw yan mo nagdaog nga kapitan di bla. La kwarta? Wala ko yan maginatag sa 5. Okay. So, ang matabo sini nga sa pizza 11 kag sa pizza 14, hindi kayapon makakadto dito sa vicinity bangod kay wala ngalan mo. Hindi kay mo kay firm na yung decision kag ginato sang babae nga taga Supreme Court kay wala ang ngalan ko. Wala ang ngalan ko, hindi ko kasulod. Napakilala pa ko gyapon nga barangay kapitan ko. Wala ko ginaknowledge. Kay ti ang ngalan ang mga ngalan sang mga barangay official dito halin sa babaw nga gin-recommend para nga dito na sa babaw. Dito na sa babaw halin kay damo nakita namon ay sa kagawad. Kun yang gamay ito yang babae nagkadto dito babae nga gamay nga babae sa ilan sa mga kagawad. Kaya na kami si dalong sambag mo. Yung nagas pato sang duwa ka barangay kagawad ang taga Supreme Court. Wala ko kabalo ko nanoto yan basta may order siya nga pagwaon ko. May duwa kami Despite na nagpakilala ako sa taga-Supreme Court ng barangay kapitan ko, wala niyayat ito, ginaya. So, nung pinaka-importante nga dapat ara kagid kapitan sa sina nga okasyon? Dapat, ako kapitan. Kag ano ang mga kinanglanon supervision? Ano ang inyo papel dira? Ang inyo nga papel, anong inyo nga dira nga rule no sa sining kaiwatan nga ini? Well, ano dyan ka ginadamo-damo na may ara ng mga kinay na to. Tanan kumpito sa full force ng security sa bilog nga Iloilo ara ko tanan hindi lang nga sining abi pulis. Kundi kumpito gidaya. Ako niya kung may natabo na daya, sino manabak? Yes, imo gid na Japon sa lapton kay ikaw ang kapitan da. Sino masabak? Amo na gani ang balko kabay lang nga wala si may matabo. Wala si may matabo gid. Kabay pa nga wala si may matabo kay nga wala ko yan na involved. Pero amo lang niya mang balko hindi niya ang teritoryo sang iban nga kapitan kung sino nga tao ako niya teritoryo ang barangay sang Isidro kag ako niya may say. So ang mando sa ang imo nga pinalantaw nga way kadira gin acknowledge kag
ginbaliwala ikaw ay mga ang mga pag-intindi diri nga may instruction o kung may mando halin dito sa ibabaw sa City Hall. May instruction sa babaw kay nga ginaman ubra na ni kada sa mga barangay council bis dalom nga muna. Oo, nga hindi ko yan maka-penetrate din. Kung wala yang CPU wala ni ko ya kabalo. So there was a miscommunication kami sa CPU. Di padalaan ko diya ang president ng CPU why I was not invited. That's why nag-set sila sang meeting sa kon. Okay. So ang instruction hindi man magautomato ang mga barangay kagawad kundi dito gihalin sa babaw sa kay sino nga ang instruction is siyempre sa sitting mayor Wala lang ko kabalo kung sa city mayor, wala lang ko kabalo kung halin sa city mayor ang instruction. Wala mo may ara pag little mayor na da. Little mayor? Oo. Sino ginamin mga little mayor da? Basta kilala nyo na. Ano, instructor o kung amo na sa ano ganin niyo? Maestro sa iyang sa iyang maestra sa iyang sa iyang OJT. Wala natabo man na nalipat siguro nga nag-agay ko ang nga nagamitin kami sa mga barangay kapitan. Ang tal niya hay magradyo siya. Kaya kung magpanaog gani si Juanita papanaugan niyo lang pero kung ibang nga barangay magpanaog pasakaan niyo pabalikan niyo. Malo nga nakatupad niya. Sino gamando na sino? Basta taga dira lang sa City Hall. Ang little mayor. Oo, little mayor. Ay, maana. So ano matabo sini kapitan man di siyempre kay may ara nga may ara pa nga 2 ka adlaw niya may 11 pag 14 no. Anong imuon mo? 11 ka 14. Anong imuon mo sini kay ti way ngalan mo to hindi pwede masalot to para sa 11 ka 14. Itaburaw sila da tanan. Basta kung anong matabo, kabay lang nga wala sa may matabo, hindi sila magkatosakon. At least ginaklaro mo kay gusto pagbaon sa mga barangay kagawad mo nga ti masarangan nila na tanan nga way ikaw muna. Kay ano sa mina sa mga barangay kagawad. Isa lang siya, pito kamo, nahadlok mo siya, wala niya padlok-hadlok. Wala niya padlok-hadlok. Sino amang himanwa ka makahadlok-hadlok. Mga kita ya, mga serbisyo sa tao. Sino naghambal sina nga isa lang siya, pito kamo, hadlok kamo siya? Sino man ada? Ang sa babaw to? Diri sa mga kagawad ko, ang mga kagawad. Naghalin man nato sa babaw, masiling sila nga pitwalo kamo, isa lang siya, nahadlok kamo siya nga isa lang siya. Wala niya padlok-hadlok. Ang punto diri nga maserbisyo kita tanan sa tao, hindi ka lang dinay kita buot. Kaya panawagan mo sa aton nga mga pumuluyo sa barangay San Isidro, Kapitan. Ginapahibalo ko lang sa tanan nga pumuluyo sa barangay San Isidro nga ang board exam diri is ari diri sa aton sa Central Philippine University. However, wala ako yaging pabalo sa city government nga diri sa syudad sa aton sa CPO kag wala man niya ako ginpabalo sa mga barangay kagawad kag blind nila ako. It was Central Philippine University nagpabalo sa akon. Oo. CPO yan napabalo sa akon. Mga napangayo sila bulig. So, pwede man nga dra ka lang ya dra ka lang malibot-libot sa area sang CPO hindi ka lang magsuloto Hindi ko gani nila pagpasudlon. Hindi gid. So, hindi ko nila pagpasudlon. Parehas ang gina kay Brian Silveta. Nanawag si Brian Silveta sa akon kay hindi man siya pagpalyon. Ang iyang magbaligya para to sa iya na dabala nga kalanaan. Nanawag siya sa akon niya grabe man yang imo mga kagawad, imo nga mga barangay tanod, mga arugante. Singko to, wala ako barangay tanod kay nga din pagwa kami. Wala gani ako din pasulod, din pagwa gani ako nga dito na ko sa sulod. Din pagwa pagid ko nga ako na gini barangay. Ako na gini barangay, di tabog pa ko pagwa nga. Basta nasambal sila nga hindi pwede. Okay, hindi pwede ko migwa kami. Uy. Kalo ko na kanila pagwa pa sa taga Supreme Court. Okay. Sige. So, Manila kita kuno matabo kay mo kabay pangaway sa may matabo da kay kun panalitan. Ikaw man nagyapon kapitan mo kun way ka sang mga kwan sa mga iban nga mga himuon nga aksyon dira kay manti hindi mo na mapabayaan kay mo barangay ni kapitan mo sa labton mangyapon Kun ano yung matabo, paburaw sila tanan. Okay. So may nga wala si may matabo kay nga kun ano nga pinirmahan da, paburaw sila da. Sige. Kada may gilang bagay ang punto lang dito ni June respeto nga din pabalo lang ko sang council nga ari diri ang kwan. Ari diri ang amuna. Pero
Ginblinded ko, ginblinded ko ya. Tutulog niya. Nakigot lang kuya mo. Grabe, no? Sino? Napungko na ko balaya pila na kabulan. O, nga wala ko ya kabalo. Sila ya kabalo. Kung ginunod, gaso ginblind ko. Sige. Sige, Kapitan. Salamat, kid, sa information kag mayong gabi, kid. Mayong gabi sa tanan. K5 News FM Kampiyon Report K5 Night Watch June Alojado Kapulo K5 Night Watch Grabe ning pamulitika na abi kay hindi manigar abi mga ka K5 nga si Barangay Kapitan inang isipunong Barangay Ronela Wanesa sa Barangay San Isidro Haro. Kilala ni siya katama yang kuan siya mo ng vocal bala katama nga inang supporter ni Congresswoman Jamjam Barunda. So kilala gini siya katama yang kuan nga supporter ni Congresswoman Jamjam Barunda. Amo nang rason nga ti sa ilang barangay dira siya isa nga barangay kapitan nagdaog. Tapos ang mga barangay kagawad lunsay tanan mga supporters to ni former Mayor Jerry Treñas. Susubong ikuanin ang ni Mayor Raisa man kay man ti siyempre mag-amay man namong ilang supporter. So bangod kay ara sa ila ang liyabi sa ibabaw. Halin to sa ibabaw. Nga ka K5, timuon mo imuna nga kamo mismo nga mga barangay kagawad among magmaniobra dira sa mga kasubo sila mga okasyon. Hindi nyo yung pagpabalon ng barangay kapitan. Kaya bisa ano pa matabo? Barangay captain, still barangay captain. Hindi, dasya na yung barangay kapitan. Daya mong hindi na yung matabo nga gin-suspended nyo ng isa ni. Tikaroon kaya nabalik na siya tapos ng suspensyon niya. Iga, way galibog, guro ulo nila kung sila, kung ano imuon nila Nga ka K5 kay nga ate, nabalik na kundi ki-suspended nila ni sang anom kabulan. Pero may 3 kabulan, so may ano pa yung kabulan nga suspensyon. Kay bisan nila matabo, natapos ng suspensyon. At kung sa bagay atong suspensyon nga to sa iya, questionable katama to, kay ginhimo la to, gin-railroad. Ang pag-suspend na wala gani makabaton sa sapina ang kapitan. Sa investigasyon, wala labot sina. Na wala labot nga wala kabaton sa sapina, wala nilagin pasabat to sa City Hall. Wala nilagin pangayo tong side kagang sabat sa kapitan kon nga pwede yaman nga kinanglan mapangapina niya iya kagalingon sa akusasyon siya. Damo-damo na sa una sa mga nagkalahinabo dira. Mga ka-K5 nga ang mga barangay kapitan may mga mas dako gani nga mga ginhimo nga mga kapaltahan dira sa syudad. Nga galing kay manti linyada nila, grupo nila, isa nila ka partido, isa nila ka grupo, ila supporter nila, wala man nila ginapag-suspended. Galing kay manti iniya mga ka-K5, no normal na sa politika. Galing kay manti sa mga okasyon nga makasubong sini mga event nga kasubong sini nga lagko ini katamay kay man nga ati bar examination niya mo. Nagahulag sini ang Supreme Court mismo mga ka-K5 mo ti kinahanglanon nga may coordination sa tanan-tanan halin sa syudad pagkadto sa barangay. Hindi pwede nga pabayaan kay nga ating barangay kapitan, ikaw ang barangay kapitan dira. Okay malang na nga mga barangay kagawad arada, pero the point is, like for example, magpamangkot karon din ang punong barangay de. Ano imoon karon ka kapitan kay way saya sang koordinasyon halin to sa babaw. Tiambal ya ti pure nga politika yapon. Temprano pagani ni Maria Ihunis tigarapon ni Santisima. Gali kay ngaton nga mga pumuluyot di sa syudad sa Iloilo abi hindi ko na pa ibalik liwat balik-balik naman kay karon mambal naman kamo karon nga sour griefing naman ang ginahimo naton pero punto sini dire mga ka-K5 nga dapat supposedly kakason na ni sila sa serbisyo kay sobra-sobra na. Daw pamatyaga nila sa syudad sa Iloilo daw kaangay sang ila nga hasyenda nga sila ang tag-iya. Wala nandi sa ginatawag naton mga ka-K5. Sa diin din ginatawag naton yang kuan man. Tawag ato sini nga syudad ya may pagkakuan mo, may pagka ano panawag siniyo, may daw pamatyaga mo do may pagka-marsyalo yang pagpalakat mo na ka-K5. May pagka-marsyalo nga pagpalakat man nga Tawaan nyo bala ni sa City Council gani. Ang isa ka konsyal nga ara sa kontrapartido mahatag sang privilege speech
Punggan nyo inyo kay bangod nga nagapate kamo nga majority kamo punggan nyo inyo ya ang privilege speech nga i-presentar sang isa. Kamo man ni diri sa ato no sa may barangay San Isidro kay kilalang kilala ni siya nga supporter sang kontrapartido. Kamo na nga ginaman ni ubrang tanan-tanan. Mariati amo na daw gagwa na karon. Ngang syudad sa Iloilo ginamanipular sang isa lang ka pamilya. Kag ang pamilya nga ina wala sang pamilya nga iban kundi ang pamilya ni former Mayor Jerry Triñas. Halin sa iya pagkadto sa bata, pagkadto sa mga kabata, kuan sa mga bata-bata niya. Ka-K5. Lantawan nyo bala? Gina-question ta ang pagpasaka sang real property tax. Gusto sang mga pumuluyo nga mahibaloon kung bala kinanglanon gid mga mapasaka sang real property tax. Kay way gani sang mihay kag mihoy nga ginpabalo ang mga pumuluyo labi na gid ang mga stakeholders. Before nga ginpasaka ini kag gipresentar ang ining real property tax sila malang ni nagpatawag sang meeting, nagpatawag sang hambal nila may ara sang ginhiwat nga meeting ni kon pagpatawag sa mga stakeholders pero wala. Gin railroad man ini sa mga hambal kita nga railroad gin padali-dali mga kakifay para mapasar ini ti gusto naton nga ilang taon kag i-review mga kakifay bini sila gusto nga i-review. Kay nga bahala kamo da kay kami amon diya ang may power, kami diya may poder. Amon ang sitwasyon subong awaslik poder mga kakifay. Ay perte. Kurihan tara karon iban pagid nga mga balita kay impormasyon diri sa ato sini nga pagpangalaga ng mga balita nga inobatan ng builog man nga ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Klinika Distribayo di antiviral antibacterial specialist. Naga-star ka bala sa balahaon nga kag matubig nga lugar nga paborito balayan sang lamok. Taas bala imo hilanat kag may kaupod nga pagsakit sa ulo, pagsuka, pananakit sa kalawasan. May naobserbahan ka bala nga mga rases nga natubo sa imuya kag dughan. Ay laban-laban sintomas na ini mga ka-K5 ikaw na igo na sang dengue virus. Gani mag D3 Bio ka. Kay ang D3 Bio isa ka superfood supplement nga ginhimo gikan sa cold press extra virgin coconut oil kag vitamin D3 nga pareho may maayo nga natural antimicrobial properties ilabi na gid batok sa virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides nga din sa cold press extra virgin coconut oil sang D3 o nga parte sang D3 Bio ang ginahimo ini sang lawas naton into monoglyceride kay isa na diri ginatawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin mga ka-K5 ang halin sa D3 Bio ang gina-consider nga isa sa pinaka-epektibo kay pinakakusog nga natural microbial sa aton nga palibot. Ginapanami man sa D3 Bio through MCT o medium chain triglycerides ang absorption kag pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas. Ang vitamin K mga ka-K5 isa ini ka fat soluble vitamin nga nagapugong sa sobra nga bleeding o pagdugo kung ikaw ang ginadingge na. Kag mga ka-K5 ginapanami pag isang D3 Bio ang absorption sang mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation. Nga nagabulig man agud nga malikaw ang lawas nato sa bleeding kung ikaw ang naimpiktar na sang dengue. Gani sa aton nga mga pinalangga nga mga tagpadamatay. Kinahanglan na naton nga mag-inom sa Klinika D3 Bio the superfood supplement para layo kita sa dengue. Kung gusto mo nga mag-ayo, mag-Klinika D3 Bio. K5 Night Watch June Alojado Capulo K5 Night Watch Ang aton nga oras alas 8:34. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa sa kapagtilaw sa gihapon mangibabaw anuman ang kabudlay importante nagaulog tanay may iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw at yung lang na panundumon may Ginoo sa gihapon pagina ng mga luha ibatan ng problema magkamon kag maglubo sa bago nga pagla
Wala sambaya ay bisan anuman kabudlay. Wala sambaya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiyado ako ni Dr. Milby. Before ko na Mexico, almost a decade ago, lagi na sakto ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil para actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasis ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkatiga sa tao na nagsalit sa ako. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpagaya sa laban. Yes, wala pa yun na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan ta sa kalipay. Wala sambaya ay bisan anuman kabudlay. Wala sambaya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manunay Manil. Halos 4 na tuig na ako nga nagaservisyo kag empleyado ni Dr. Milby. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay sa sakripisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadadagdan, naging pangamayuan ko. Salamat gid Dr. Milby sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninunga nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamili kahandurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman kanina. Handa ang palangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iom sa bagong nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Milby sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, inbutang niya gapon kami sa manami nga building, intagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Milby no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold kid
sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021, naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga kon ginatubang. December 2022, nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat, and fortunately, nabaton ako no. And after 6 months, in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record. Wow, may puso! K5 Night Watch, June Alojado, Kapulo. K5 Night Watch. Balik na mga ka-K5, diri sa aton nga pagpangalagad oras naton karon nakalabot kita sa 41 minutos nakaligad sa alas 8. Ang mga balita nga inyo nabataan builogman nga ginadulong na sa inyo sa kaluan sa klinika DTX Coffee Mix. Nakaka-cafe ka na, naka-detox ka pa. Namit ni nga kape sa mga kauturan ta nga hindi matulugan kag hindi mabuhi kung wala sang kape ang lawas kada adlaw-adlaw mga ka-K5. Ari ang healthy nga coffee ho. At least nga hindi ka na ma-problema sang acid ako nano pa ng klase sa mga mapalpitate kada sa kung masubrahan ka sa kafe. Kay ang ini nga kafe healthy. May chia seeds extract powder. May ang chia seeds extract powder ang sini mga ka-K5 nga function sa lawas naton is nagapabusog sa lawas ta. Number 2 nagapanami sa digestion ta. Number 3 nagapaniwang sa aton. Kay kon mas makakaon kasi sang chia seeds hindi ka nakabatya gutom. And ikatatlo nagapanami sang ato sining pagpamuhin bangod kay ini siya ang nagapanami kag nagakontra constipation. Ikaduha ang iyang isa pagidiri nga ingrediente amo ang ampalaya extract powder. Amo naman ni saya mga ka-K5 ang nagabulig para sa pagkontrol sa aton nga blood sugar level. Bangod may charantin ini nga nagabulig para sa pagpanami sang function sang aton nga kuan bala sang aton nga pancreas. Nga ang pancreas naman nato namo ang nagaproduce sang natural nga insulin nga nagabulig para sa pagkontrol sa aton nga blood sugar level. Amo naman na iya ang ampalaya leaves no o ampalaya extract powder. Then ang ikatatlo mga ka-K5 ang desugared sugarcane extract powder. Ini naman niya ang desugared sugarcane extract powder nagabulig naman ini siya mga ka-K5 para sa pagdetox sa lawas naton kay man puno ini siya sang antioxidant. Amo ni pirming ginainom ni ka-K5 Jenny Kauyunan. Kita nyo, damo pirming kauyon sa iya. Kay pala inom siya sang klinika DTX Coffee Mix. Ay na yun na sus ako mo man ginainom ko. Ayo, so la sige. Correction gali sa to sini nga mga tagpalamatihan. Ang bar examination gali nga kuano nga natabo nga paghiwaton sa CPU 7, 10 kag 14 hindi 11 ha. Pizza 7 sang ini nga Domingo subong adlaw. Pizza 10 no sa Miyerkules. Kag sa sunod na mga Domingo, pizza 14. Ano nga mga inadlaw mga K5 naka-schedule ang aton nga bar examination na ginahiwat dira sa may Central Philippine University. Check naton ang mga balita kay informasyon nagikan na sa City Hall kag iban pagid nga mga information nagikan kay K5 Jenny Kauyunan sa sini nga mga tiniyo. K5 Jenny sa Kampiyon nga report. Standby. K5 News FM Kampiyon Report. K5 June unahon nato no ang sitwasyon kaina dito sa may Central Philippine University sa diina nangin matawhay ang unang adlaw sang pagpatigayon sang bar examination kay K5 June. Balaan mo lalain si kapitan to kay sa gilik balo. Mga kagawad lang to kuno ni pinasikat to ang si kapitan niya nga siya nagit ang barangay kapitan may sa gilik balo to ya. Actually, nakita natin kay K5 June ang presensya dito sa mga barangay kagawad naton sa San Isidro Haro kay K5 June. No? Nagabantay to sila kay K5 June. Sila man ang actually naga-monitor sa mga nagagwa sulod sa lugar kay K5 June. Balaan mo, mayara sang road closure sa may
dalan sa atubang sa Central Philippine University ka K5 June. Ti halin alas 5 tubtob alas 7 ka ina serado ang dalan dito ka K5 June. So ang aton nga kapulisan, ang aton nga TTMO kag ang barangay officials, ang kagawad ni K5 June, sila na ang check sa mga nagagwa sulod sa area ka K5 June. At least nabalaan ko na subong ang dira sa may barangay San Isidro subong. Nga ang kapitan da Pitok Bilog. Ikaw si Kapitan Ronela Wanesaya, base mo una nila na nga kagawad. Kay sila na subong ang bago nga mga barangay kapitan da sa may Anong communication sini K5 Jenny? Gaagi man sa City Hall, no? Ang communication. Actually, kay K5 June, wala kita idea in terms of communication kung paano ang system kay K5 June. Pero we believe nga may mga coordination na sila kay K5 June, especially sa traffic, nga may road closure kay K5 June, kinanglan na pasaran sang ordinansa. Di kung pasaran mo na kay K5 June, syempre inform mo man ang barangay since nga mayara kita kay K5 June sang ordinance man. Nagpagawa man sa executive order si Mayor nga gradumilian ang pagahod sa lugar kay K5 June 500 meters away sa Central Philippine University. Dapat wala sang magahod, way sa may nagabidyoke, way sa may naga-construction, and ano pa man sahi sang gahod kay K5 June. So need mo man i-inform ang barangay so that may information dissemination nga bawal magahod kay K5 June. Kinanglan mo man actually ang barangay to deploy atanod or officials nga magbantay sa lugar kay K5 June since gina limited ang mga nagagwa sulod kay K5 June within the area during the examination kay K5 June. Pero in terms of communication kung paano i-inform ang barangay, ang information kung diin ginasend kay K5 June, wala kita idea kung paano since ang nag-process na is ang Supreme Court kay K5 June. Okay. Kag ang Central Philippine University man kagina ang first day kay K5 June no more or less yara sa 500 tanan ang nagwa sang exam kay K5 June sa bugos nga Western Visayas sa K5 June. 500 wait 500 lang kay K5 June na i-check naton 549 we believe wait lang i-check naton double check naton kay K5 June. Panalitan makapisanan sila tanan may 500 sa magkita ka garastuhan ba? Kung may kaso ta. 547 K5 June. Halina kagina dito na meet naton from West Visayas State University, from Central University, from University of San Agustin, from Purisima K5 June Capiz, may dito man sa from Negros K5 June kag ang Central Philippine University. So more or less 547 K5 June ang aton nga nakita kagina. I mean ang nagwa sa exam K5 June. Ang medyo problema lang kayo naka K5 June, syempre ang trapiko bangod nga syempre ano na mo ang may mga tawag ni traditional jeepneys kag modernized jeepneys may ruta na K5 June may plus pa private K5 June medyo pulupugok siya ang trapiko sang hapon-hapon na may mga nagareklamo gani nga tuman ka traffic K5 June apektado dala sa may area sang Tabok Suba since nga ang mga taga San Isidro didto nagayaga-agi ka K5 June at more or less according sa aton man yang traffic enforcer nga subong medyo matawhay pa ni expected K5 June daan sa September 10. May klase ka K5 June. Amo na yama medyo mabulubugat ang dalagan sang trapiko ka K5 June since nga aside sa traffic, mayara pa ka K5 June sa mga supporters, families, friends sa mga bar exam. Makita nato nagahulat sa higad by dalan na K5 June kumbaga cheer sa ilang mga classmates ka K5 June. Nakita naton nga nakita naton to kagina ka K5 June nga different kinds of emotions sa K5 June. Actually may mga nagahibin, overwhelm, may mga doon na kuan sang tinik ka K5 June since tapos na exam. Tapos ng exam ka K5 June. Actually madamo kita sa nakita nga mga familiar faces nga nagkuha sang examination ka K5 June no. Ti amo na nga paginbulahan sa aton ng mga future lawyers. Pero ini ka K5 June first day pa lang nila. Second nga examination would be on September 10 to K5 June Wednesday and next and the last would be ano ang gina-expectar sa sunod nga pizza jess mga pila naman kabilog ang manukuha? Actually ka K5 June ang gina-expect nga kung 547 subong ka K5 June hopefully next K5 June for 547 man. Kay sa pagkabalo ka K5 June based on the latest data sa Bar PH K5 June ang nagpa-register kung baga ka K5 June nga naghapata sa documents sila nga magkuha
sang bar exam yara sa 13,000 bugo sa Pilipinas. Pero ang nakakuha sa first day ka K5 June yara lamang sa 11,000. So may more or less 2,000 ang wala nagkuha ka K5 June. Base na late. Amo na pag lantaw mo to sa kwan, base na kwan bla nagliwat ang desisyon bla. Oo. Kasi pag sang bar examination kagay na kita mo to si kwan. To bla ang nag-inaway bla sa may atubang. Itong napakilala si attorney. Si attorney bla. Do wala man ka kay Farm Zone. Why ka kwa bar? Why? Si attorney na sa. Atom lang sabat mo sa sensya niya, gaga ka man. Pero kadlaw pa na. iPhone 16. Ang si attorney wala ta. Dugi pangita ta siya ka K5 June sa kada bulothuan universidad. Dugi na disown siya. Dugi na disown nga. Hindi ba na mo na estudyante? Gali. Di mo na ka K5 June. May mga na-interview man kita Manila nga some of them nga na medyo budlay man gid K5 June ang examination. May mga they come prepared nga motivation is ang pamilya and of course above all K5 June ginahatag na lang nila sa Ginoo kumbaga anuman ang naging resulta mangin resulta sa ilang bar examination ka K5 June. Okay. On the other hand, K5 June, nagapadayon ang mainit nga pagbalusanay sa mga statements ni Congresswoman Jam Baronda versus Congresswoman former Mayor Jerry Petranias and of course Mayor Isa Tranias sa K5 June. Kuna mo gali kwa ni one versus 2. Oo, man ang K5 June pero kay ina nagpagwaya si Congresswoman Jam Baronda sang iyang statement with regards nga ang pahayag ni Mayor Isa Tranias nga paimbestigahan ining mga palpak na considered nga palpak kag delayed nga mga projects sa K5 June. Tinag-ribat si Congresswoman Jam Baronda nga according to her nga open siya, bukas siya for investigation di K5 June matapos nga nakaabot sa yung impormasyon nga doon nag-request ang anay political ally niya ka K5 June nga sa Commission on Audit nga paimbestigaran for fraud investigation ka K5 June do wala man ginahingadlan sang kongresista kung sino ang ginanamin niya nga anay political ally tiyambal niya gapanindugan siya ka K5 June nga wala niya sa ghost projects sa K5 June o kung palpak ang iya nga mga projects sa K5 June nga siya ang nagpondo kag nag-implement is ang Iloilo City District Engineering Office ka K5 June. Nangihambal pag ni Congresswoman Jam Baronda nga sa COA nga padalion niya ang investigasyon agud na nga magwa ang kamatuoran kag personally amba niya ka K5 June nga I urge the Commission on Audit to finish their fraud investigation in no time so that the malicious imputation would be slapped with the truth that these projects are above board or not tainted with graft and corruption. Ihabal niya nga padasigo na investigasyon para matampa na sila sang kamatuoran ngayon mga proyekto ang lihitimo kag wala sang bahid sang korupsyon. Kundi nagpagawa sa statement si Mayor Isa Tranias nga siling niya kinahanglan nga ilatag tanan-tanan ni Congresswoman Jam Baronda iya nga mga projects sa bilog nga siyudad sa Iloilo since 2019 until now. Diba? Tapos for the sake of ginatawag nga transparency. Transparency kuno. Tapos nag-reply naman nag-reply naman si Congresswoman Jam Baronda sila nga niya pwede ka request man kung pwede ilatag man ang tanan-tanan nga mga projects ni former Mayor Jerry Tranias sang congressman pa siya since 2010 until now sa gyapon nga tapos sa pagka-mayor for the sake of transparency sa gyapon. Sadya ni ipagwa ma-deal si Mayor Isa. Actually, K5 June so far wala pa naka-reply si Mayor Isa Tranias with regards to the statement ni Congresswoman Jam Baronda. Pulihay ni Congresswoman Jam Baronda kontra mag-amay former Mayor Jerry Tranias kag Isa Tranias why nag-intra si Juan? Why nag-intra si Miguel? Anya na intra si Miguel pero ginabumbay si Mabilog. Sa City Council hindi ba sila man to? Actually, kay K5 June. Pinumbahan na sila to City Council, si Labla Baronda, ginapulihan man to kay si Sien.
Sadya ni. Oh. Tiyang baga ni dugang pa yan ni Kong Baronda nga manang this issues na ginahaboy sa iya ka K5 June. It's merely black propaganda halin pa sang eleksyon tub-tub sa karon the K5 June. The main purpose is to destroy ang iyang pangalan kag ang dignidad ka K5 June. Reputation niya nga hoping madinalagon sila as part mangin madinalagon sila until 2028 election the K5 June. Tiya ba niya if may mga ever man may ara sang mga ma-identified nga ghost kag wala non-functioning nga mga proyekto ka K5 June. Amo ni ang mga wala pa natapos nga mga proyekto sang Arevalo, La Paz and Haro markets ka K5 June including na ang City Hospital naton the K5 June. Nga kumbaga ang pondo ang nagikan sa 300% funded by the loans that are paying through the 300 increase in real property tax. Kumbaga, ang nagabayad ni ang loans ang syudad tapos ang nagabayad amo ni ang controversial man nga 300% ka real property tax ka K5 June. Yes, ang una ni nga loan dumduman ko mga 1.70 billion 750 billion. Ang una nga loan since 2022 para na siya sa Haro Market, sa La Paz Market, kag sa Arevalo Market, no, tatlo na ka mga merkado. Kay ang iyan niya ang manduryaw na iyan niya sang iyan ni kuan mong daw iyan niya sang gobyerno nasyonal. Ang manduryaw nga wala mahuman. Then ang super kag ang sentral PPP naman na iya. So ang tatlo lang amo ni pero ang pangkabilugan niya sining nga daw nag-aara na daw nagalabot na sa pangkabilugan nga gin loan sa atong syudad mga 3.8 billion na ni. Ang gasto sinang tatlo ka mga merkado na kag sang City Hospital. Tapos ang isa dira sa 3.8 billion amo nang kuan bla legislative building bla nga mati ko ano to na wasdaki sa meta. Leakage. Tapos gatulo tubig. Nagatulo ka K5 June ang kita mo gilang na. Isame sang way pagani tatlok bulan. Kaya kita mo. So amo na ang ginahambal ni Congresswoman Jamjam Barunda. At tapos kung may mga investigaran man ka K5 June dugang pa ang maging padugang pa ni si Kong Baronda ka K5 June. Wait lang geda ang statement niya nga kung may yara man sang dugang pang investigasyon ka K5 June ginapangabay niya nga i-audit man sa Commission on Audit K5 June ang BGMP District Jail Project nga ginghalin sa ungka tulaga na sa K5 June kay according to her ini nga proyekto ang connected man we believe sa mga diskaya ka K5 June kay matanda na ton sang Thursday no nagpagwa sang statement si Mayor isang pauntaton ang anuman nga mga proyekto diri sa Iloilo City nga may kaangtanan sa mga diskaya ka K5 June sa dalom sa ilang construction firm. Ang ina nga kuan ang construction sa bago nga BGMP Liganes na. Doon nagpatigayon sina nga project si Mayor Jerry Triñas mong. Actually naka-attend pa kita ni isang groundbreaking niya. Yes. Tapos iyagali ka mga diskaya kuno na. May connection sa mga diskaya ka K5 June. Ala, sadya ni manchig sugiray baho. Sadya ni. Amo na ni siya. K5 Jenny. Amon na gani ka K5 June no ang hambas iban nga dala ni sang eleksyon kay may kanya-kanya na nga nagapwesto for 2028 K5 June. May bag-o pa lang gani na tapos ang eleksyon kay K5 June no. Kabalo ka naman niya sa politika K5 Jenny. Why na diya bago tapos eleksyon o kung tapos ng eleksyon o kung antes eleksyon o kung lapit na lang eleksyon o kung duga eleksyon. Basta politika ya adlaw-adlaw ya na may pamatsagan na may eleksyon. Basta politika ang istoryahan niya, mga tao nga nagapangapi-kapi tapos kinistoryahan politika. Bisa na pa mag-aga nga istoryahan na matapos. Grabe na diya kainit yung istoryahan sa politika basta sa Pilipinas. K5 June Pinoy pa. Amo na yung K5 June nasabong ang mga ongoing nga mga problema diri sa Iloilo City ang flood control projects which is nga ginapa-investigaran man ka K5 June. Bantay na to ka K5 June ang development kay basi buwas ka K5 June o tinguhaan naton man nga mapangayuan sang statement si Iloilo City Mayor Isa Triñas in connection man sa naging statement ni Congresswoman Jamjam Baronda ka K5 June.
Okay. Sige ka K5 June, ini nga balita ang gadalon sa inyo sa DTX Coffee Mix. Nakakapikanana ka detox ka pa. Report na gikan sa Iloilo City ini si K5 Jenny Kauyunan para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko. Kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Balita yun na batan ng bulo sa iyo sa kaluan sa Extend Food Supplement for Men. May makaklabuwas kang nagabulig para sa extra energy sa lawas ang tao. Kalakip na nagabulig sa mayo nga sirkulasyon sa dugo. That's why layo kita sa stroke. Extend Food Supplement for Men bakla sa mga butiha sa tanan nga mga klinika de alternatibo medicine and wellness center ni Doc Ramil Oy. Kita tiyempo maka-K5 diri sa ato sa nga pagpangalaga sa ngala sa bulong nga pwersa sang K5 News FM Iloilo. Ako naman yung ka-K5 June Aluhado kapulot para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kagkalingawan sa Iloilo, K5 News FM.